kaamay nga ganahulat pa kunta ni isang iya mga kabataan nga magpauli ang ginbawian sang kabuhi matapos nga nabungguan sang isa ka van sa riin ginapayag nga napiyungan ang driver bangod sa kakapoy sa banwa sang Haniway. Ginbawian sang kabuhi ang kolektor nga nagakayo sang raincoat sa tupad sang iya motorsiklo sa igad sang dalan matapos nabungguan sang van sa barangay sa Warag, Haniway, Iloilo, launa 45 sang hapon, Setyembre 9. Ang biktima ang ginkilala sa kay alias Erwin, 35 anyos nga residente sang PD Monforth South, Ginsampanan, Dumangas, Iloilo, samtang ang driver naman sang van amo si alias John, 38 anyos nga residente naman sang barangay Kalumpang, Molo, Iloilo City. Suro pa kay Police Captain Marlon Perez, ang hepe sang Haniway Municipal Police Station, ginpayag sini nga makadali ang kuntani ang pagpark sang biktima sang motorsiklo sini sa igad sang dalan, agud nga magkayo sang raincoat bangod manog tupa ang ulan. Dugang pa niya, ginako naman sang driver sang van nga napiyongan ini bangod sa kakapoy, rason nga nabungguan sini ang kolektor. Nakaangko naman sang head injury ang biktima sa rin gindala pa sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival kun DOA. Sa karon ginahulat pa ang desisyon sang pamilya sang biktima kun bala magapasaka sang kaso. Report nagikan sa probinsya sang Iloilo, ini si ka K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.